Mga puso subong nga hapon aton lang tawon ang pinasahi nga paghigugmaan kay istorya sang duha ka mga visually impaired nga makapahambal sa imo #sanaon. Yaring balita nga aton gintutok ka. May persona nga makabig pinakamaswerte sa paghigugma si Valentine na siguro ini. Apisar nga visually impaired, nakita sining true love sa pagpati nga love is an ability to connect sa isa ka espesyal nga persona nga ginapreparar sa imo sang kalibutan. Kinahanglan ba ko dangamon nga relationship isa kag isa kag makabuligay kami nga duwa para sa amon nga palaboton. Si Valentine ang ginbunag sa adlaw mismo sang paghigugma. Butang nga ginhingadlan kaangay sa Santo sa diin ginsunod ang adlaw sang tagipusoon. Number 1, di kami kakita. So for sa amon nga pag masahe, dira kami gakuha sang source of income namon. Panggasto adlaw-adlaw. Ang ginakabig sini nga love of his life, si Syra, nga kaangay man sini, isa man ka visually impaired. Nangin mag-abyan kag sa ulihi nagkadevelopan. Dala sang sunog-sunlog sang ilang mga kaupdanan sa massage parlor. Subong may baby na kami. Taga dugang pagidang love mo. Bunga sang ila panghigugma ang ini nga baby. Ang ila ginapasalamatan, normal ang bata. Siya ang nagatindog mata sang amay kag iloy agud malabot ang mga handom maginlamon sang kadulom. Apisar sa mga madamo nga pagtilaw, nagapabilin nga positibo si Valentine. Obot si Syra kag ang ila bata nga ginakabig nila Valentino. Si Valentine kag Syra ginpamatud-an nga love is not blind. Love sees the truth and the soul. Obot kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.